Gina-file liwat sang beauty queen actress nga si Michelle D. ang kaso nga qualified theft batok sa driver sang iya abyan nga si Rhian Ramos. Magluwas diri gindugangan pa niya ini sang panumbungon nga libel kag perjury. Kasunod sa mga akusasyon batok sa iya kaangot sa ginaalegar pagpanakit sini kag detention. Enero 19 sang unang nga ginpasaka ni Michelle ang reklamo apang gin-dismiss matapos ang ginrekomendar sang Office of the City Prosecutor sa Makati nga i-file ini sa regular preliminary investigation proceedings kag hindi paagi sa inquest investigation. Sa iya bago nga complaint, nagbutang na si Michelle sa mga laragway kag pula nga envelope nga nagaunod sa mga laragway nga ginaalegar ginkawat sang driver ni Rhian. Matandaan nga nagpabulig sa otoridad ang driver ni Rhian nga si alias Totoy kag nag-akusar bato nga day Michelle, Rhian kag isa pa ka beauty queen nga si Samantha Panlilio bangod sang ginaalegar pag-torture kag pag-detain sa iya.